Mayang hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Updi ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KCAT Channel 11. Kag sumubatian nyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagyari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Construction sa bago nga Manukan Country, ginapaabot nga suguran sa surat sa Department of Tourism next year. Malapit sa 900 ka mga pulis gidugang sa Bacolod para sa highlights ng Mascara Festival. Bila ka mga probinsya sa Northern Luzon, ginpaidalom sa Tropical Cyclone Wind Signal No. 1 bangod sa Bagyo Ubet. Manami nga panahon kag, wala sang brownout. Ginalauman ni Mayor Abby Benitez sa highlights ng Mascara Festival. Kag sa good vibes, taga sila'y may mga puro sang grapes sa iyang ugsaran sa tripping ni Romeng. Kag mga staff toys ginpadala sa mga kabataan nga naipit sa encounter sa Mamaylan City sa Baganihan. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, bagyo nga Obet ang nagakusog samtang nagapadulong sa Luzon Strait. Ang sentro sang bagyo nga Obet yara sa 140 kilometers east sang Basco, Batanes, las 2 kaina. May kabasgon ini nga 55 kilometers per hour malapit sa sentro kag may pagmadlos nga 70 kilometers per hour. Nagagiho ini nga may kadasigon nga 20 kilometers per hour. Mangin mabunok ang ulan sa Batanes, Babuyan Islands kag northern portions ng Ilocos Norte, Apayao kag mainland Cagayan nga napaidalom sa tropical cyclone Wind Signal No. 1. Mahinay tubtub kasarangan ang pagbubo sang ulan kag posible nga magkusog man sa iban nga bahin sa Cagayan, Apayao kag Ilocos Norte. Sa bugos nga paglabay ni Obet, mangin makusog ang hangin sa mga area nga napaidalom sa TCWS No. 1. Si Obet ang ginapaabot nga magagiho westward kag ang sentro sini magalabay malapit sa Batanes subong nga hapon o kun karon sa gabi. Pero magagwa ini siya sa Philippine Area of Responsibility sa buwas sa aga o kun sa hapon. Sa number 9, maayo walakat sang panahon kag wala sang brownout. Ginalauman ni Bacolod City Mayor Abby Benitez para sa nagapabiling nga 3 ka adlaw nga highlight sang Mascara Festival. Preparado na ang masobra sa 2,500 ka mga security personnel halin sa mga police, army, coast guard, Bureau of Fire Protection kag mga barangay tanod para masiguro ang malinong kag matawhay nga highlights sang Mascara Festival. Gani ginalauman ni Mayor Abby Benitez nga kung tani mangin maayo ang lakat sang panahon kag mapaiway ang brownout para sa highlights sang selebrasyon. Sa Sabado, magapainis-inis ang 13 ka mga barangay sa Electric Mascara nga maga-kick off sa the Upper East pakadto sa Bacolod City Government Center las 6 sang gabi. Ginapaabot man nga magatambong si President Ferdinand Marcos Jr. kaupan ng iyang pamilya sa street dancing kag arena competition sa Paglaom Stadium sa Domingo. Magatakop man ang festival pinaagi sa mga concert kag street party sa Lacson, Tourism Strip, Bacolod City Government Center kag Bacolod City Public Plaza. To continue ang aton nga mga activities nga peaceful. So far taway tanan, everybody's happy. Pila na lang kadlaw, so I hope na hindi na magulan. Brownouts, ulan, kag hopefully we will pull this off with a big bang. Sa number 8, nasabit na sa Provincial Legal Office ang recommendation sini sa kay Governor Eugenio Jose Lacson angot sa ginpapanaog nga show cause order batok sa 13 ka mga driver sang PD-MPD. Suno kay Provincial Legal Officer Alberto Nelias Jr., may nakitaan gidman sila nga pagsupak angot sa proseso may kangtanan sa gina-require nga trip ticket sa mga driver. Pero yara na sa kay Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson ang desisyon angot sa recommendation nga ila nasubmit sa iya nga talatapan. Padayon pa ang pagpangusisa sa 5 ka iban pa nga empleyado sa Provincial Disaster Management Program Division nga ginpapanaugan man sang show cause order suno kay Nelias. Ang reklamo batok sa ila may angot naman sa ilang behavior sa trabaho. Samtang nagtapos ng
sang 60-day preventive suspension sang 5 ka makatapo sang Office of the Provincial Agriculturist matapos nga ginpasakaan sang reklamo nga grave misconduct angot sa ginaalegar misuse sang government vehicle. Padayon pang hearing sa ila nga kaso. Sa amon findings based sa findings namon do miara gid sir kiti repeated no kagday hindi lang balang hindi lang niya isa kagday okay man dani nga do may delay lang nga tag 1 day 2 days pero na lang let's say naglakat ka January nagfile kaya sang imo trip ticket mga March na yung mga amo na bala ti medyo do kilanlan gid actually gid. Sa number 7, isa ka mangumang sa puwan nga patay sa banwa sang Moises Padilla. Isa ka mangumang sa puwan nga patay kahapon sa barangay Ginpanaan sa Moises Padilla. Ang biktima kilala nga si Eliseo Amparado. Nagahigda sa bangko ang biktima kag duguon sa masapon sang kapulisan. Sa may madamo man nga pila sa iya sining lawas. Na-recover sa crime scene ang isa ka binangon nga posible gingamit sa pagpatay sa kay Amparado. Parayon sa karon ng investigasyon sa PNP sa motibo sa pagpatay sa iya. Sa number 6, seminar angot sa data tracking system ginsuguran sa mga department heads ang Bacolod. Hindi malipod nga may mga kaso sang nagakaladula kag missing nga mga dokumento sa mga aplikante nga nagatransaksyon sa mga opisina sa Bacolod City Government Center. Bilang resulta, nagakadelay kag hindi man gilayon maproseso sa mga aplikante ang ilang mga requirements. Kabahin ini sa mga problema nga sarang masolusyonan pagi sa data tracking system sa idalom sang e-governance system sa Bacolod City Government Center. Kay naging sugura na sang Management Information Technology Computer Services ang seminar upod sa mga department heads para masuguran ang pagpatuman sang sistema sa madason nga binulan. Suno kay Ramon de los Reyes ang OIC sang MITCS, pinaagi sa data tracking system kinalauman nga mas mangin transparent kag accountable ang mga government employee sa pagproseso sa mga dokumento sa syudad. We can always track kung diin ang atong dokumento. Number 2, is ang atong dokumento ginaksyonan bala sa kinahanglan na gid. So mas dasig ang action, may accountability. And number 3, kung may gabit-bit magid nga sa mga documents ta, pwede gid sila nga accountable nga agin bit-bit nila mga documents in case nga dapat hindi nila pag-bit. Sa number 5, parte sa circumferential road sa Bacolod pagkasiladaan man buwas sa gabi para sa electric maskara. Suno sa pabuno sa Bacolod Traffic Authority Office nga si Police Major Junji Liba, ubalin na 5:30 sang hapon tubtub las 9 sa gabi, saladaan ng circumferential road halin sa Belopos East, pakato sa may Bangga, Palmasok ng dalan padulong sa Dunya Juliana Heights Subdivision. Ini para sa electric maskara sa Sabado sang gabi. Na 6 magasugod ang kompetisyon nga magasugod sa the Upper East pasulod sa Bacolod City Government Center. Bagluwa sa circumferential road, sarado man ang bahayin sa Lacson Street. Ginapanawagan ng publiko nga magplano o kung iplano na nga daan ang mga kadadtuan sa weekend, ilabi na kung importante para malikawan nga maipit sa tunga sang lakat sang trapiko. Sa number 4, mga 200 ka mga kabataan nga sungi ang nagpaidalom sa screening para sa Operation Smile nga ginpatigayon sa Robinson's Mall sininga adlaw. Mga 60 tubtub stenta nga ma-qualify ang ipaidalom sa reconstructive surgery nga natalana sa November 6 to 11 sa Bacolod Adventist Medical Center. Suno kay Edith Villanueva sang Hope Volunteers Foundation Incorporated nga amo ang nag-organize sa mission 2019 pa sang ulihi sila nakapatigayon sang amo nga hilikoton. Gani santo ini sa karon sa ginasaulog nga Mascara Festival nga nagatuyo sa pagbalik sang yuhum sa sining mga kabataan. Sa 31 ka missions nga napatuman nila humalin sang 1988, may 3,793 na ka mga pasyente
estudyante ang nabuligan. Sino kay Emiliano Romano, ang Executive Director sa Operation Smile, comprehensive cleft care ang ilang ginahatag nga nagakasayuran nga hindi lamang operation ang ilang ginapatigayon kundi pati man speech therapy, dental nutrition, consultation kag bisan pa psychosocial care. Bukas sila sa tanan kag nagadepende naman sa mga resulta sang assessment o kung screening ang paghatag sang priority. Ang celebrity nga si Derek Ramsey upod sa iya nga asawa nga si Ellen Adarna ang yara sa screening nga ginpatigayon. Si Derek ang isa naman kadekada nga nagasuporta sa Operation Smile. Sila ang magatambong man sa masquerade ball karon sa SMX Convention Center nga pagatambungan man ni First Lady Lisa Araneta Marcos. Ang mission sang mga benepisyaryo sang among nga masquerade ball. For the patients is 100% free. So Operation Smile cover the entire what we call comprehensive cleft care because we don't only do surgery, we also provide speech therapy, dental, and then also nutrition consultation in case they need a nutrition program, and psychosocial care as well. Our last mission was in 2019. Yeah, that's it. Where we did 175 kids. But you know, we're very, very grateful that now, at least, we will be able to bring back the smiles. That's why Balik You Home for us is very, very significant with the Mascara Festival because we also want to bring back smiles to the children of Negros. You know what my wish is? If they're born with it, dapat diretso na. Dapat parang maging ganun na, diba? Parang you see that they're born with the cleft palate. Sana it's standard that they operate on the child already, diba? Kasi really, these kids, they really transform. They become confident, they become happy. You know, when they look into that mirror after, ay, ang sarap ng pakiramdam. Sa number 3, magluwas sa hugot nga pagbantay sa puerto kag airport padayon sa karon ang kampanya sa African Swine Fever Task Force sa publiko para pamatukan ini. Ang team sa Provincial Veterinary Office bilang kabahin sa ilang masupog nga information dissemination campaign ang nagpamutang sa tarpaulin sa mga puerto, coastal areas, mga checkpoint, provincial borders, public market, slaughterhouse, auction market kag sa mga nagkalain-lain nga mga municipal kag city hall nga nagaabiso sa pagdumili sa pagsulod sa pork kag pork products gikan sa mga lugar nga may positibo kag suspected cases ang ASF. Nalakip man diri ang pagpahibalo kung ano ang dapat nga buhaton para malikawan ini. So October 15 to 21, 11:50 a.m. nga report sa Provincial Veterinary Office, may 178,125 ka mga balor sa pork kag pork meat products ang ayhan gin-confiscate o kung ginbalik sa shipper angot sa pagpatuman sang ASF ordinance sang probinsya. Sa number 2, malapit sa 200 ka mga pulis ang gindugang sa puwersa sa Bacolod PNP para sa highlights ng Mascara Festival. Masobra 2,500 na tanan karon ka mga pulis ang nakadeploy sa syudad sa Bacolod para sa Mascara Festival, ilabi na nga yara na karon sa highlights ng selebrasyon. 863 ka mga pulis gikan sa Guimaras, Iloilo Province kag Negros sa Occidental ang ginpadala sa Police Regional Office 6 bilang dugang sa karon 1,669 na ka mga pulis nga gindeploy para sa Mascara. Sila ang magabulig sa pagpabilin sa kalinong, ilabi na ginapaabot ang pagdagsa pasang tawo sa highlights ng Mascara kung sa diin matabo ang street kag arena dance competition kag ang pagbutang man sa panibag-o nga venue sa Dalan Lacson. Mangin kabahin man sila sa additional security sa natalana nga pagbisita sa presidente kag vice presidente sa Domingo. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Bag-o nga Manukan Country, ining plano nga igatukod sa syudad sa Bacolod kaupod ang Department of Tourism sa marason nga tuig. May report si Nico Delfin.
Sa pagbisita ni Tourism Infrastructure and Enterprise Zone Authority Chief Operating Officer Mark Lapid, ginduso ni Mayor Albi Benitez upod kay Councilor Celia Flor nga pamuno sang Committee on Markets and Slaughterhouse sang konseho ang pagtukod sang bago nga building para sa Manukan Country nga isa sa mga atraksyon sa Bacolod. Nalakip man dring dugang nga lighting project para sa Luzuriaga Mausoleum sa corner sang Burgos sa Lopez Haina Street nga ginakabig heritage site sa Bacolod. Nag-uusapan pa ho namin ni Mayor for Bacolod. Yun po yung isang meeting namin is for the development of the Manukan. And that's one. And then the other one is for the Guinness World Record Cemetery na nabanggit niya. But it's all up in the discussion. So, ang alkalde magasapol naman sa mga stall owners sang Manukan angot sa proyekto pud sa Department of Tourism kag Tiesa nga posible masugdan sa madason nga tuig. Kung ano man ang plano namon, ibalik ko pa ni sa mga stakeholders. Pamangkutong ko sila kung ano ilang opinion sa muni nga plano. For example, gusto nila may parking sa second floor para hapos. No? So ibalik ko ni sa ila kag sila mahatag sang final approval for these plans. Kabahin man sa ginadiyon sang Tiesa ang pagtukod sang dugang nga tourist rest area sa syudad sa madason nga tuig agod mapasanyog pa ang tourism industry sa pungsod. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Kagyari naman ang pabalo namon niya pang pag-good vibes sa inyo sininga weekend. Ang iban sa ato nangin plantito kag plantita sa peak sang pandemic, pero ang isa ka silay nun pinasahay ang ginsagod nga tanom sa tunga-tunga sang pandemic. Nagsugod siya sa pagpananom sang grapes sa ilang ugsaran. Subong, nag-harvest na siya sang grapes kada 4 ka bulan. Hindi man kuno amo sina kabudlay ang magpadako sa mga puno sang grapes. Kadtuan tang iya nga balay sa Sabado sa tripig ni Ruming. Sa linibo nga man nag-evacuate sa pagluntad sa encounter sa Barangay Carabalan, si Mamaylan City, may mga kabataan nga nahalitan, wala maka-eskwela, nangin saksi sa sunod-sunod nga mga nilupok sa lugar. Gani sa kagrupo nagpadala sa mga stuffed toys para sa ila, para bisan paano, mabuhinan man ang trauma nga ila inagyan. Aton kinalahon ng ilang grupo sa Domingo sa Baganihan. Barb, grabe no? Ara lang sa imong ugsaring grapes. Namet. Ay, grabe. Yung grapes, gid. Kita ko nga, green and ano nang purple, tama? No, black. Ay, black Oo. grapes. Okay. Ang green hilaw pa na iya. Tuon ba lang? Ay, green mo na ba? Kaya hilaw pa to yan. Di pa to nagto. Pero at least meron sila Barb ang mga walaga na maglagaw. Mag-choose silang mas tayo sa ila balay. Meron sila option na maglantaw sa aton nga mga weekend nga program sa preparar. Kag sa mga malagaw, maghalong. Correct me. Kag gusto ko medyo maulan-ulan, kinanlan, protection na ako. Pero bali mayor tani, wala lang ulan kag, wala sang brown out. Kag itong mga balita sa Negros subong nga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkakatabo sa imong mga palibot. Pero dapat balansa kag eksakto mga impormasyon. Parahin kami nga magapangalagad sa Negros. Ako si Barbara Mijares. Tubtob sa Lunes, ako naman si Romeo Subaldo. Happy weekend.